Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Pakinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes, kita sa ikapitong adlaw sa bulan sang Marso tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining nga udto okslang kabay pang okslang kita sining mga inuras. Kabayon tang aralang kamo sa mayong kaimtangan na kagtido mayo man ang kuanaton pag sinalayo sa sining adlaw no. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa palibot sang syudad sang Bacolod sa bugos nga syudad sang Bacolod sa mga kabarangayan kag kapurukan naton. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan ang iban sinig paniyagana, ang iban sinig himos na sa pagpaniyaga. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Dalonta karon dugay-dugay ang mga balita sa ato sining mga action reporters kalakip man ang ato sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang ato sining mga local and national issues dalonta man pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta ang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon sa oriental side? Kamusta kamudra mga kaaksyon namon sa Kanginan, kalakip man sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Inantique? Nagapangamusta kami sa inyo. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa tubtob sa malabutan sa ato sining pag-broadcast sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinandan ako ang inyo sa aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita naton sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad daw maro dulom-dulom ang iban pang mga areas diri sa probinsya bangod sining low pressure
kag ti pagro aligmat lang sa mga kaaksyonaton sa bugos nga Western Visayas kag probinsya man sang Negros Occidental kag iban nga bahin sa aton sining nga Region 7 kag Region 8 mga kaaksyon do muning tirada sang low pressure ang pagro-baha sa pila ka mga lugar ma-eksperyensyahan na dito sa Orientalo. Kahapon do nagsaka ang tubig kabayunta nga hindi magpadayon ini mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod naton si Aksyon Marlon Hinavia. Ini may kang tanano sa sining 25,000 doses sang COVID-19 vaccine ipadala sang gobyerno nasyonal para sa pediatric vaccination sa Negros Occidental. Kalakip man ining kooperasyon sang publiko ginpasalamatan ni Goblakson sa pagnubo sang kaso sang COVID-19 alert level 1 ginapreparahan na. Kag sa balita naman sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon proning kag pagpanghawan sang kahoy sa mga eskulahan, prioridad sang Disaster Risk Reduction and Management Office bilang pagpanghanda sa face-to-face instruction sang DepEd Disaster Management Training sa mga barangay nagpadayon. May pila na gani ka mga eskulahan diri sa syudad sang Bacolod both ambot kon sa public sa private amat-amat na subong nga nagbalik mga kaaksyon amat-amat hindi gid man tingo ba ro schedule lang sa sining adlaw mga kaaksyon kay subong nga hapon ang lasal dira sa may Villamonte mayara na sang insat nga ginapatigayon examination bla dira pero ti limited lang no kontrolado man sa aton sining mga teachers dira sa among bulutuan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kalakip man mga kaaksyon sa Bacolod City Police Office nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Investigasyon sa pagpatay sa anay pulis kag gym instructor padayon suno sa hepe sang Police Station 6. Cellphone sang biktima ipausisa sa PNP Crime o kung PNP Cyber Crime Division sa posible makuha nga informasyon angot sa kamatayon sini. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa balita naman sa Nukboy, balita ni Aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa pagpatay sang manuglibod radyo sa Moises Padilla, may person of interest na. Kag NPA responsable sa pagsunog sang bakho sa Kabangkalan, padayon ang investigasyon. Daway pa man kapagwang NPA sang statement no regarding sining pagsunog blato sang isa ka bakho sa syudad sang Kabangkalan. Way pa sila guro kapagwa sang statement no hibaloon ta lang na kung makapagwa sila sang palayag mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa patrol ni Aksyon Alvin Graba, dugay-dugay litihan sa paskrafo liwat nga magasaka sining nga si Mana pwerte babangod man sa sining nakaamba nga pagsaka sang presyo sang gatong buwas nga adlaw lasay sang iban sini las 12 pagani karon sa tungang gabi ang iban sini lasay buwas pagbugtaw nila tama kahangged na sang presyo sang gasolina per liter mga kaaksyon way gida gasolina, krudo, kag kerosene, masaka, buwas. Hindi iya saka nga lawg-lawg, kundi dako-dako, gid.
Sa balita naman sa reaksyon ni Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, top 1 most wanted person station level sang Cadiz City PNP nagpangatubang sang kasong murder, arestado sang kapulisan. Sa balita naman ni Akson Nelson Patino sa Banwa sang Calatrava, top 2 most wanted person sa kaso nga paghimulos sa Banwa sang Calatrava, arestado. Sa balita ni Akson Arlo Ticar sa ikatatlong distrito, isa ka lalaki ginbuno sa Banwa sang Manaplahaw samtang nagahampang sang bugoy. Ay, grabe no, bugoy lang pero gabi no nanay sila. Samtang sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, Dreaton hibaloon in-person graduation posible na sa Hunyo. Ginaligar asawa sa Abu Sayyaf bomber maker na aresto sa Hulo. Mga eksplosibo na recover ho. Kagapito ka mga Pinoy gikan sa Ukraine nakapauli na sa pungsod Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Ulit. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang aton sining Facebook page kay tirahon tayo na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. I-like lang kag-share. Ang iban ka padala lang mensahe, ang iban wala man ka likes kag nag-share. Pag-share man kamo kag pag-likes ay pwerte. Ay pwerte inyo tirada. Sige, dire kita na sa resulta ho sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Monday, March 7, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 11 kag 27, liwat 11 and 27. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos. Sige manamyaw tanay sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ang nag-share is tatlo lang, no? Si Christine Minyes Villalobos. Dali lang, kailan taon na yan yung mga nag-share. Mga mapisan nga mga nag-share sa aton sining programa, no? Christine Minyes Villalobos. Sige. Thank you, madam. And Rufino Ira Gabino, Yani Tolentino, Delilah Taylor, Janet Panoncia Lariosa, salamat gid, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda, thank you gid Malumina, thank you. Sige, kumunga mo lang na, karon lang ning mga mensahe ninyo. Sige sako pas laguro ang iban nga wala mag-like kag nag-share, no? Sige, dali lang mga kaaksyon, standby, mahatag tapilang ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay.
Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago pagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Kuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuni. Batuan ang paglaptas ng salat. Ang aksyon balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon balita, banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa ato sining pangalaga Dakson no Radyo Philippine Standard Time las 12:03 na nga tunuras, las 12:03 mga kaaksyon. No? Sige sa mga way pagka-chibog dira, pag-chibog na sang aton sining palanyagahon. Karon dugay-dugay mangin kaupod tang DZRH Manila with the former Senator Loren Legarda, no? Sa pila ka mga palamangkutanon sang mga pumuluyo mga kaaksyon. Sige, karon lang dugay-dugay live extension coffee mix live extension coffee mix. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol kita, plitihan sa fast craft liwat nga magasaka sining nga simana, kundi nagsaka na within sa sining nagligad to nga mga inadlaw ho, subong daw magahana naman tungod man sa pagsaka nga porteo sang gatong umpisa buwas nga adlaw. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex dugang 25 tub 30 pesos ang igapasaka sa mga fast crop operators diri sa syudad sa Bacolod. Kadungan diri sa natalana nga big time fuel price increase buwas nga adlaw. Pila na gani subong Aksyon Alvin? Ang plete? Oo. 450. 450 ti madugang ni sa palabuton mangin 480 na. Oh yes, 475 to 480. One way lang na. Action Rex, amo ng mga balantayan gini. Kaya pa lang nang pabalik mo another 480 naman more or less. Sir, so buting ganon, Mga 1,000 gid ang ipareparar mo no? oo, kay may ara pa na kung di ba magsulod ka, may ara na sila ginatawag bala aksyon na Rex nga mga balayran pa sa terminal fee. Tollgate. Tapos may terminal fee pa. Terminal fee daway naman na siguro. Ambot kung may ara na subunga. Oo, base may ara. Daway na naguro, direct kabay na pa. plitihan bla mo. Oo, amo ni mga balantayan action Rex buting ganon ang iskalibo mo. Kulang din. Pretty pa lang na, way na nayang pang relax, pang snacks. Why na, subuting ganon, kung makato ka to sa Iloilo, dapat hindi magnubo sa 1.5 o kung 2,000 ang imong pocket money. Mo ng mga balantayan action Rex. Kay sunod diri kay MBCCI Chairman si Franca Carbon, lauman ini nga ma-take effect this coming Webes o kung sa Webes o kung sa Biyernes action na Rex. Kung na mo pag saka abi inibuwas i-effect ni nila pagkaga pagid. Sir, kay ang pakayag diri ni Carbon, kung mapasaka sila sa plitihan, hula to nila na ma-take effect
buwas nga adlaw. Ang kunti masobra 5 ka pisos ang presyo sang gatong ikasaka. Antes nila karon ipabalo sa marina nga mapasaka man sila sang plite. Pag inaya magdepende sa approval sang marina kung ang marina mag-approve nga sige pwede na kamo mapasaka sa plite, di na iga take effect niya this coming Webes o kon Biyernes aksyon na Rex. Kaya ginpahayag diri ni Carbon kunti kay kumo 50% ng bala action Rex ang load capacity mo sa mga passengers sa Fastcraft. Hindi iya punuan subong. Hindi gid sila punuan pa subong aksyon na Rex. Ang problema pa karon sunod sa iyang volume naman sang pasahero kay jutay pa sa gyapon. Di kung halimbawa ang unod sa barko nila kay 50% is 100 ang tayog is 180, di kung mag-unod ka lang biyang 120, problema pa. Rason diri ang ginpahayag diri ni Carbon nga ang rason mapasaka sila sa pritihan bangod nagalao man sila nga posible masaka into 45 to 47% ang fuel consumption in line sa operation cost sang ila sining Fastcraft Action Rex, and that is why nga mangin problema pagid kay kumuti dako man kuno ang kaon man sang o kun ang kun wala consumption sa krudo o kun sa makina sang ila sining salakyan. That is why pangabay man sila sa marina nga mapasaka sila sa plitihan this coming Thursday or Friday. Ari ang pahayag ni Frank Carbon. Mga pisos, po, kita mo magambot kan siguro 45 to 47% ang fuel cost ako. Injer ka, ilalang mo pasaka kami, pero hindi kami kinabot 10% na capacity. Pero ka na hopefully 25 to 30%. Kamay-kamay lang, amat-amat ang masaranan ng mall. Most probably, sir, saan possibly mag-aumpisa ang pagsaka, sir? Kung dapat makulaton mo na ma-effect siya, kay fuel cost adjustment kung pinanay ma-effect siya na, ikag maka-utang ka siyang plating mo para hindi ka magpaspan ng marina na fuel cost siya. Kung mag-effect siya tomorrow, kung limagin ang kapis mo, siguro by Thursday, Friday, mas in-effect na, immediately. Mas notice pa nga lang kami sa marina, ma-fuel cost adjustment sa mga kabuto ko, 5 pesos each. Kay 50% load capacity sang Fastcraft, kung jutay pa pasahero, problema gidya gali, sir? Ako ulit problema ko, kay kung ang imo load is on 50%, pero ang fuel cost sa gisaka, kan on sa ko na, galing yung volume mo yung gisaka, ipunipitihan na lang anay mo, para ang service sa ililo mo ko, hindi pag-isita ka service yung economic na activity ang atong pag-ilog ng kwarta sa duwa ka negros sa life. Kina, hindi kung hindi mag-ilog pag-tong biyaray kwarta, wala economic activity ng duwa sa islang biyaray kwarta, kina yung pag-recover pag-tuloy ka mong trabaho. Kina lang kwarta sa negros, kagtuto, ang kwarta sa sanay, kagtumadisaton, negosyohan na sa 8 kuhan binasa para magdamo sa bao. Kaya kung negros alone lang, mahilay ang pagdugag ng kwarta, di wala trabaho. Kaya balan po ang negros kagang panay, wala ka class na kuhan sa komunidad, di na mo kwarta kung basta magtulog ka. Aksyon na Rex ang pahayag. Kuanan gid way gid ni lisa kung nagatabok ka sa Iloilo, nagagamit ka sang gasolina or crude oil, way ka gid ni paliwansan kay halin niya sa ang importasyon sang oil halin sa gwa sang pungsod, amuning syado man kamahal, that is why nga apektado kita dre bisan din lang guro ni nga buho sang Pilipinas man. Ani man, napadyos ko to siya kagina aksyon na Rex. Si Professor Frank, pagambal niya nga 5 pesos. Hindi pa na amo mo ginabulubanta nga daw madangat kidni sa shin mo. Ina, kuno-kuno man lang na, pero lapit na lang mo. Ani man, kunti isubong niya sa 67% iya sang gasolina. 67 pesos sa gasolina. Pila ganing gasolina? 67, 70. 67 masaka sa buwas mga 3 plus madlagan sa 70 abi. Mga 70. Oh, 70 plus. Oo, kung ang kuan naman niya, ang crude naman, ang crudo, pila gani subong? Sobra 50. 50? Oo. Sobra 50, 57. Mga 56. 56? Oo. Di masaka sa mga 5, 5, 85 blabos mo? 61. Preparal ka. Load ka na da.
Ay, pwerte, no? Pertigid ang problema Grabe. gini aksyon na Rex, no? Especially kung Kaluluoy, kagini ko may nagabiyahe kani nga mga jeep ni Action Alvin mo. Mugani Kaya man. ang jeep naman, daw mawilga man sila 5 kadlaw, di ba? Rex aksyon na Rex, ang maning isa sa mga pangabay Manila. Ang nagdulubli ng problema sa mga jeep tang di pasero, ang problema nila, ti bangod sang kadaan, do hindi pagpanugutan. Oh, Ang isa pag ginada, daw, ti pagsaka sang gatong naman eh. correct. Muna naman gani. That is why nga ang plano nila, 5 days sila yung mapatigayon man sang untat biyahe plano. Palagid lamang. Pero at least ang problema nila, magluwas nga i-face out nila sa lakyan, saka na naman sa gasolina o sa krudo. So, muna aksyon na Rex, alang taon ta, kung ano pagin maging efekto sini. Report gikan sa patrol. Mayo ka lang kay kadi lakad ka lang. Umayo na ning akon kay Cadillac ang aton mo. Cadillac ang aton Cadillac. yang yes. Dapat mantinet tanan ni Cadillac nga kuan nga pagpanglakaton kay kung magro sakay-sakay ka pa ni sa road service mo daw kabudlay galing kay iti ano man ang kung mag-outside ka bakulod okay lang yan galing kay iti nano kamahal man sang plitihan ni gyapon kagang gasolina. Ani man makon mo na iya kung may tarak-tarak kay gabi, ang tarak-tarak mayo lang kung gamay lang magigop pero kung igupon man be Hakog man maghigop problema. Mambal kaya nga pwede halin lang sa balik pagkatulang opisina. Way na pabalik Huwag na pabalik. Ting sakit giniya, kay sakit na gidya sa Bulsa Action Rex. May lang ang ginahimo ta, kung magpauli kita to sa banwasa nga ilog, at least mabas lang ta. Pero mo man gyapon dumasaka man nagurong plitihan nila gyapon magamo na kataas ng presyo. Kung gani gina bantay-bantayan ko mo, mahasi bala masaka man bala. Ayo. But anyway, sadya gini. Let's see action na Rex. Damo pa man siguro mga inpekto sini sa padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong. Report sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang masakit sini kung nagaobra ka kagang sweldo mo daw insaktuhan lang ipliti mo baw amo ang pinakamabudlay gasolina mahimo 80 na ang diesel 70 ang kerosene 71 ang LPG 107 per kilo ay pretty grabe no ay terrible sige lang balanta lang niya. Ang siling sang migo ko malabutan lang sang ginhawata, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaksyon ta may koneksyon sa may kong akulo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon mapabakulod City Government Center anay kita ini may kang tanan sa proning kag pagpanghawan sang kahoy sa mga eskulahan prioridad sang City Disaster Risk Reduction and Management Office bilang pagpanhanda sa face-to-face instruction sang Department of Education Disaster Management Training sa mga barangay nagapadayon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Art.
Government Center Action Art. Halos natapos na Action Rex ang City Disaster Risk Reduction Management Office ang pagpanghawan sa mga kahoy nga itong mga nagkaratumba pablagagway matapos ka nagigo ining si Bagyo Odette bangod nga ang ginuna last time sa CDR mo amo ini ang mga kahoy sa mga kilid sang dalan kag sa mga pulian. Ini nga tikan sunod kay Vargas ang ila sa karon ginahikot matapos nga may ara na sa plano nga pag-resume sa face-to-face instruction ang sabahin sa Department of Education. Tugang pagdiri ni Vargas nga ti ang ila subong girahimo ato gid ang mga nagsampay baraw ko natumbahan nga mga kwarto kay sila ti part sina amo ang paghawan kag pagprepara sa mga classroom in kaso nga mag-qualify sila kagatagan sa green light para sa face-to-face instruction. Ang bagay ni Vargas tamo-tamo sa magkahoy iban madalag ko pati ini nga mga puno nga karon na ginapang utod agod nga maghawan kag hindi man delikado para sa mga estudyante sa tion nga maragbalik man ang face-to-face instruction. Ang iban nga mga eskwelahan, mga private school, subong ga matamat na. Actually, dira sa May Villamonte, sa isa ka private school, Action Art, subong sinid daw may ginapatigayon nga examination sa INSAT. Mga estudyante, ginapakadto na sa eskwelahan. Actually, 70 silang may plano nga ma-apply para sa face-to-face limited action rex mo. Sa halin sa elementary, amo na gani nga siling ni Councilor Novero sa interview ng Walang Dugay, nga mo rin kinaikot nila subong kami mag-consent pa rin sa mga parents, plus nga ti ang requirements nga dapat fully vaccinated silang na magkakato sa daw mo eskwelahan. ng requirements sila, fully vaccinated, naka-face mask kag face shield. Face shield gani comply pa ni sa mga estudyante nga ginapakadto sa eskwelahan. Pero mas mayon na lang na, kurang po parents, mas mayon na lang mo nangimo ni. Yasang nagalagaw lang mga estudyante kag mga ginikanan daw ay man ginapa-comply sang face shield. Subong estudyante ginapa-comply face shield do? Di ba si kung wala na sa nagabakal mo? Ha? Wala na sa nagabakal? Di tanigin kuan na lang na, gin pa-face shield na lang na, linsang primero. Hasta subong, ti subong ya required naman nilang face shield do? Oo, di ba sa exam na sa next kay basi ginatingog nila bla, damo bla ga volume. Ang exam lain na sa face-to-face gid ang pagbalik sa klase nga ti personal nila to ay naman to face shield. Ang importante nga may distancing bala ti kasi Ano importante may distancing lang. basi damo bala ni nagwa-insert sa mga wala na gin-required na lang sila para at least isa talaga pagkatag matingog sila sa rights. Pero aring palayago ni Executive Officer or Executive Assistant Jomari Vargas Cluster Head sa DRRA mo. Basta mag-normal ang sistema na ito, mga face-to-face na. Sa iba ni eskwelahan nga ginduay naman namin itinandog nagligat kasi although na ikaw limasin nga itong kudet ay inuna naman ang mga panimalayan kasi ito man tao sa eskwelahan. So amo na nga matamat ang kanipang hawa naman sa eskwelahan subong patapo halos tapos iba na mo gani. Ida ba tuban kahoy maklear naman ang kahoy kag makinuan na ng ilang classroom. Kasi face-to-face ready na sila. A number of trees nga mga naging pangawanan sa eskwelahan, namo ni sir? Damo na ay mga eskwelahan sa bata, sa Pansilingan, dito sa may Alikis, sa may Rizal Elementary, sa may Abes. Damo Pero sa palayan ni Sir John Marie Vargas, ano gihapon sa balita sa DRRA mo, nasa 90% na mga barangay sa 61 barangay sa Bacolod ang nakakompleto na sa ila sininga disaster management program and training nga amo nang gina-require karon sa kalakapan ni Sir John Marie Vargas sa diin siya ni nagahatag sa certification agot sa kandaan sa tag sa mga barangay bangod gati sa una kung nara sa disaster wala ganuntan sa isang kalugar di ang CDRRA mo gid nga personnel ang ginayon nga jump off kag first responder pero ang gaso
subong kung maplastar na ini sila tanan sunod kay Vargas ang matabo sini kung hindi gid makaya ma-respond ang personnel sa DRI mo but for the meantime pag tuwagid sa disaster may ara gila yon na mga first responder nga ara na sa tagsa ka mga barangay. Nga may ara pa mga barangay nga mga natumban sang kahoy nga wala pa mahawanaw. Sa barangay sa kahoy alam nila na ini nga training sa next kwani halin sa relief operation may training sa mga first responder sa tiyon na may aksidente sa tiyon na may sunog may amo na nga mga kwanblado alert team sa kada barangay nga gina training gidila may insidente may ara gila yun na ma-respond sa kay kung konsidyaro rin mo ginulungan sa next kuni kalamaan sila. Pero amo na subong yung isa man, kagin pa panahog, manila na kung ano na mandos ang dahil sila dapat ang mismo barangay, may oras ang kandaan katulad sila. So yari, balikan na to si Sergio Marie Vargas. Management plan lang din na patapos na muna. Tapos na sa ilang plan na silod din sa amon, i-certify ko na hindi at the mayor. And then, amo na i-check up na sila kung anong ilang weaknesses, kung kulang sila training amo na masulod na amon office para matayin sila. Disaster management, di ba, bali, kung yung kaso may calamity, kabalo sa nung charge ang butang sa response, sa pagkaon, sa evacuation, sa transport. Bilang sa cycle, bali, transport, evacuation, relief assistance, amo naglang proseso hasta sa rehab sila. Panta silang planning Pila na ka barangay ang naka-undergo siya ni Sir? Kung nito sa 61 90% nga ko nakatapos. Iba sila tama-tama train. Ang mga sa person sa parayag ni si John Marie Vargas, while ang mga personel niya nga assign sa extraction team, medyo nakaginawa, subong nakapahuay, bagod man natiway sila sa mga pasyente na iga-extract talon sa mga quarantine kag isolation facilities sang syudad. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at hupon magka-aksyon, din ka man labay sa Pinas, laputon ka sa among balita ng serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Arta Ihopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standby na aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. May duha ka kandidato sa Oriental sang probinsya ho. Nakabaton kuno sang extortion letter ni gikan sa nagpakilalang mga miyembro sang NPA. Ambot kun tuod ni. Basta duha kuno ka kandidato. Ay extortion letter. Basi kung NPA lang ning pangilala ni. Nagpakilala, amo ning gin-confirm ni Army Captain Kim Apitong, ang spokesperson blas ang third ID sang Philippine Army nga nagluntad ining extortion nga sulat ni sa banwa sang Valle Hermoso, mga kaksyon kag sabay Bayawan City, Negros Oriental. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dari kita naiho DTX 500 caps
Pagkita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, 25,000 doses ang COVID-19 vaccine ipadala sa gobyerno nasyonal para sa pediatric vaccinations sa Negros Occidental. Kag kooperasyon sang publiko, ginpasalamatan ni Goblakson sa manubo o kung pagnubo sang kaso sang COVID-19 Alert Level 1 ginapreparahan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, kung hindi karon sa hapon, posibilidad buwas ka adlaw mag-abot na rin sa Negros Occidental. Ining dugang 25,000 ka doses ang Pfizer COVID-19 vaccines agad nga magamit sa nagapadayon nga pediatric vaccination sa kon pagbakuna sa kabataan edad 5 katuig kag 11 anyos. Amo ini ang ginpalayag sa mga aga ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II sa interview sa mga katapo sang media sa Provincial Capitol suno kaya Diaz. Una nga nag-istorya sa ila si testing czar Secretary Vivencio Vince Dizon agin pabalo nga manog-abot ining dugang nga supply ang bakuna kumaduluman diri sa Negros Oriental ginupisahan lansar ang pediatric vaccination sa Teresita L. Landoni Provincial Hospital sa Maya Silay City nagaligad nga Pebrero 14 suno kay Diaz mga naka-schedule naman nga kabataan para sa ikaduwang dose o second dose sang sining Pfizer vaccines. Yari si Attorney Diaz. Vaccine supply. Secretary Vince Dizon has already ensured that the province will receive about 25,000 para sa mga minors, no? 5 to 11 years old makadugang kita sang supply, no? So thankful ang aton nga PHO kag ang aton Hospital Operations Department tungod sa sining development, no? We can continue our vaccination program para sa aton mga 5 to 11 para of course magbakod sila kag makabalik na sila sa aton nga mga eskwelahan. Expected I think today or tomorrow. Salawat naman ang good news, may rason na nga mag-ihom ang mga Negrosanon bangod si double digit na lamang ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa probinsya. Ginsiling ni Attorney Diaz nga luyag pasalamatan sang gobyerno provincial ni Governor Bong Lacson ang kooperasyon sang publiko ang mga doctors kag nurses kag tanan nga nagbulig para nga mapaganhagan kag dalayon nga matatna sa ulihi ini nga COVID-19 nga kaso. Ang nga as of kahapon Marso 6 ang Negros Occidental may 92 na lamang ka mga active cases kag sining na Diaz may mga local government units panwa or syudad nga tag-isa na lamang ka active new case ang nagadugang. Ambal na Diaz laban-laban by March 16 base kon mapanaugan ang alert level status ang Negros Occidental from alert level 2 to alert level 1 nga isa sang ginapreparahan subong sang gobyerno provincial. Balikan ta si Attorney Diaz. Yes, and we are happy about the efforts sa tanan nga Negrense in jointly, no, and as a united people, no, in terms of fighting COVID. After a long time nga daw nagsakripisyo kita, we're almost there, no? That hopefully the pandemic will now turn into an endemic and ang aton nga mga lawas hindi na gid magbatsyag, no? In kaso por kaso nga malatnan pa kita gyapon. So si Gov Bong Lacson has always tried his best to inform, educate our constituents of what to do. I think the Gov has already declared nga daw is also looking forward towards level 1 categories ang province of Negros Occidental, and we are also of course preparing the entire workforce of the provincial government nga para nga when that comes ready na gid kita, no? All
full force ahead na gid kita sa aton nga mga programa. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ang kaakson yung akson na Marlon Heruya. Mga kaakson sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita ang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Sa iluhantang balita ni Akson na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ta sining pagpataybla sa manuglibod na radyo sa Moises Padilyaho. May person of interest na suno sa mga kapulisan. Kag NPA responsable sa pagsunog sang bakho sa Kabangkalan, Negros Occidental. Yari ang kaunda sa report ni Akson Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye sining balita, Akson Brian. Action Rex, may ginauyata ng pangalan ang Moises Padilla PNP. Sining pagpatay sang amay kag paggapos sang iya sini anak nga nagaedad pa lang sang 14 anyos lalaki ini sa area sang Moises Padilla, and nagluntad ini nagling na mga simana tubigsak ang address diri amo ni ang sitio Agugulo, Barangay Makagahay sa nasambit yang Banwa. Sunod diri kay Police Major Randy Babor, ang hepe sang Moises Padilla PNP. Ang pinaka mga ginatudlo gidri Action Rex nga mga suspitsado amo ang miyembro sang New People's Army upon NPA. Inigimbase nila sa manira or strategiya sa pagpatay Action Rex nga kahimuan sang rebelde yang grupo. So may pangalan na sila nga ginauyatan, pero suno kay Babor hindi pa nila mapalayag ini sa kahanginan bangod nga ti una bes way pa sila naka-file sang kaso kag padayon pa man ang investigation. Ang rason kun nga ang ginpatay ining nasambit nga amay bangod sa allegation ngani siya ang nasalaan nga asset sang gobyerno, in short, informant abi. And ang ikadwa diri nga anggulo mga ginalantaw nila, posible robbery kay nadula ang cellphone kag kwarta sining mga biktima, pero kon sumayon gid suno kay Babor didto gid sila Action Rex sa pagpatay sang NPA. Kay kon kay moan gid lamang sang maga-hold up abi, malayo gid matabo nga kuhaon mo ang amay kag daguon dito sa unhan, kag ang pagpatay tamaan ka brutal nga ti kahimuan sang NPA kay wasak gali ang ulo sini. Kag ang bata iya ginbilin pero may gapos ining nasabit iya nga 14 anyos. Naibalaan nga ining mga biktima ining napatay nga amay amo si J. Michael Ledesma kag ang anak nga 14 ini sila mga pumuluyo ni sila sang Barangay Uptown, Siyudad sang Canlaon, Negros Oriental. Kag ang trabaho nila amo ang paglibod sang radyo o mga electronic products sa nasambit area. Ito, nagal mo, lagyan ito sa mga tao. Maringin daw ay kumapamalive na. Okay. So, may isang invitation na nabilin. Tapos may magang kuwawag. Taluatan sa kung naman ang taong bata na ang manapit nga pamanay. Pamalang ko ang hindi na bilhin ng motor. Ako din ka investigation na may mga kanting papapanawal na talaga ang magamay. So, why magkaging kuha sa mga mato. Ang hindi na akong motor ng kanting. So, recover naman pa sa funds na may nagkuha ko na dito ng parenting. So, kilala sa inyo. Pero dira sir, sa police station, nakapadulong ang ila pamilya sang minibiktima sir? Oo. Kaya nakapagulong, pinantin sa weekend pa ngayon naglaw.
may pang kita ka na dirang kung na ito na bata mo, ang nila din pagkatot ang nagligat, pinagkuha sila kayong blatter. Aha. Siya sa practice ang mga post-mortem, mga examination ng doktor. Na-consolidate na kami para sa akong report. Ano sir, may napasugid sila kung may mga threat na gidman to ang napatay sir? Kung sa threat, so ay magpasasang threat niya personal na kung tinanibisyo mo lang siya. Ang posibilidad na yun nga tinatanda ko na ang doataan ko lang nakalata radiation ng sa doaan sa CPC na sa institution na nakalagyan na akit ang laban ng photo. Okay. Magambang action next ang portion sang palayag ni Babor angot sini ano. Madomdomang ngati ang nagbangga to sila mga anom katawo nga lunsay armado sang manugbo kag malagbaman nga armas lutang. Din follow up naman action Rex iring pagsunog sang ho dito sa may sitio Nandong Barangay Urong syudad sang Kabankalan tinalikdan maning simana sa din ining tag-iya sinigin tawag sa ngalan nga si Emmanuel Sabay. Pero taga-puyo ni siya sa sitio Masinadyahon, Barangay Biniquel, sa nasambit man o kung Biniquel, sa nasambit man nga syudad Action Rexa. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, ang hepe sang Kabankalan PNP. Ang ginatudlo diri nga mga suspetsado, miyembro man gihapon sang New People's Army o kon NPA sa idalom sang Mount Cancermon Command sa sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Ang pinakamotibo based investigation sang Kabankalan PNP kaining tag-iya mga pila na katuig nga wala naghatag sang revolutionary taxes o kon tax sang tag-iya didto sa grupo sang rebelde. So, amo ning pinakamotibo nga nakita nila kung nga ginsunog ang nasambit iya nga bakho Action Rex. So, si Emmanuel nagpadulong naman sa kapulisan pero medyo nagapangduha-duha siya. Di sa sigurado nga magpasaka sang kaso kay nakilalaan naman ang persona gid behind sining pagsunog kayang sunog kay Manuel diri palayagi sa pulis kag magpasaka gid man sa sang kaso base balikan man siya liwat kag maglala pagid ang sitwasyon. Sir, confirm yung NPA gid malagay mo sa to sir? Yes. Meron naman nagpalabas sa isang NPA ata sa kanilang website na isa yun sa mga kanilang mga offensiva. Sir, anong motibo daw sir? According previous years, hinihingan sila ng revolutionary tax but hindi sila nagbigay si Iyasang Bako. That's why in-source ang kanilang equipment. Okay, isama na sir, no? Ang porson sa palayag ni Cruz angot sini ang pilapagid ka basihan sa Kabankalan PNP mo ang posting man sa pag-ako sa NPA nga sila ang may kimuan sa nasambit yang ang sunog. Pakaroon tayo sa hapon, may arasan 42 kabang Lanta magmighty
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyabahin sang Pinas, labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
account kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account kuning. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day, afternoon.
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyabahin sang Pinas, labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:03 ang aton oras. Katuan tanayang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update sa sining investigasyon sa pagpatay sa anay pulis kag gym instructor. Nagapadayon pa suno sa hepe sang Police Station 6. Cellphone sang biktima ipausisa sa PNP Cybercrime Division sa posible makuhang impormasyon angot sa iya sining kamatayon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex. Ara na, no? Ara nang wala pa? Ara na.
Ayo di purma. Pasaliga lang ah. Hindi ka ba ang wala, ara na. Okay ah. Ara na. Kay Lunes pa lang. May ara pa nga, Nami na paminsaron ah. Oo, may Basta apa- wala, basta may ara. Ang wala, paminsara lang may ara. Ayo. Kasadya. Basta nga, importante nga ara siya. Laban eh. Oo, kay hindi ka namang madula ang ara. Gani. Muna lang importante ang ara. Ang ara lang ah. Kag-ara si Kapchad kag si Kagawa Jopred. Ara sila. Muna lang monitor importante. sila. Ara na, no? Ubo ko ah. Basta ara na. Ara na eh. Ara man. Basta ara lang ah. Basta ara lang ah. Ang ara lang. Ang wala te, ara eh. Ay, kasadya. Ayo, tiyan mo ginang live pa. Maulan nun sa bungang panahon, no? Gani, pero daw nag-rontat ding panaliti Dresato, no? O, ito nagamatamat pagwa si Haring Adlawo. Kabay pa. O, basi ibinahoy ni Cruz hapon man ba? Gani. Ito hapon yung tiradya na ipipermi mo. Oo. Ti kunapon, haragad ang pagulugalom, nga stara na kung sa gabi. Gani. Muna nga medyo halong lang kita. Kaya ti sa paghalong ta, may ara kita. No? May ara. Ang perti ah. Di eh. Ayo di purma. Wala na importante, no? Na may ara sa ara, no? Kaya inatanan, ara-ara ang Ara, sila. ang ara. Tiyan mo na nga medyo halong. Kita kayo daw medyo madulog-dalong dalan ta. May mga lugar nga basi bla perting ulan tapos may bagbaha-baha. So may LPE ta kadaan eh. Dapat ka mamangkot nga may bagyo. Ano kung wala man bagyo, wala ka LPE pa lang. Way pa sa nagporma ka nag-imo nga bagyo Action Rex, no? Muna ako na po, hindi kita magsalig. Pag watas balay ta, madalagi kita sa mga payong, no? Para nga hindi kita mabasa. Para ang ara lang saya. Alaban eh. Ayo di purma. Pasaliga lang ah. Amo eh. Kailangan magsalig kita. Kabudlay nga hindi ka magsalig Oo, sa... dapat maging positibo ka. Positive ka lang ah. Hindi sa COVID, ha? Ba? Kundi sa ara. Ayo di purma. Tirahon to niya. Anong latest ng investigasyon sa Police Station 6 Makawan ma-coordinate ang ato kapulisan, Station 6, si Police Major Leo Estopa, ma-request sa PNP Cybercrime Division agad nga i-check ang tawon bla ang kwan, ang ay sus. Ano na? Okay, may nagtupat sa tubakan ko. Timayo na. Ari kaon, wala pa. Now, going back, Action Rex, sa kaso ni Ryan Lumugtang, tiyan mo na nga iparantaw nila, pa-check nila sa PNP Cybercrime Division kung ang cellphone ni Ryan Lumugtang. Base pa man lang, may makuha sila lang ang mga ebidensya nga base may mga persona dira siya nga na-text o kung na-contact prior sining paglutang sa iya sa tong Webes sa gabi dira sa May Lizares Extension sa Barangay 40 Action Rex. Magluwas sining ni Police Major Leo Estopa, may mga angot-angot sila sa kaso nga pagpatay kay Ryan Lumugdang. Number 1, posible basic matuon ni sa personal grudges. Number 2, gina-check nila kung may ari ulihi nga tao no dan si Ryan Lumugdang prior ini sa ginlutang. Ikatatlo diri Action Rex ang mga lugar pra nga sa diin ginkantuan ni Ryan Lumugdang antes sa gintir itong Webes ng gabi kag i-check nila ang dugang nga mga personal background ni Ryan Lumugdang angot ni sa iya sini kaso. In fact, nakapakikangot sila ganun sa pamilya sang napatay, immediate family. In fact, may istorya ni Sir Leo Estopa, Major Estopa, ang amay sang biktima nga si Mr. Bebot Lumugdang antes gilit na tiruhan sa tong Webes sang gabi si Lumugdang nagkadto pa inigali sa iladala iya original gid nga lugar balay sa Barangay 3 Action Rex. So ini tarang ginataod-taod ni Estopa angot ini sa paglutang sa iya sa tong Webes sang gabi. Yari si Major Estopa sa tugang sini nga informasyon. Ang ato na investigation ongoing gapon kag amo ning gapalit angot kita
sa immediate family ng aton nga victim. Kaga pinacheck naton ang mga personal background kag kung sino ang mga ulihi ng mga tao ang iyang naupdan kaga sabihin siya nagkadto. So far, cooperative man ang family actionary with regard na sa mga makuha nato ng mga information. So far, ang aton subong investigator on case pati dayon kami sang request for examination sang cellphone niya sa cybercrime agud maibaluan kapag kung sino ang last niya na contact. Kaga mayari naman kita na information halin siya nga father with regard ni siya kay that time dili sang hapon halin siya sa barangay 3 kung sila dati na kaga-start may mga motives yung kami or angle. Siguro na natin na posible personal, kaga posible nakangot ang dati sa mga previous niya ni nga obra bago din siya ka policeman. Kagi na-check nato ng mga backgrounds kung pinapagit ang mga dati niya nga na kontra kay based man sa mga report kaga according man siya nga mga kilala may mga kontra man siya. Actionary. Action Rex, Police Major Leo Stopa ang hepe sa Police Station number 6. Ang inyong kakson sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbarwa ng Gasuling, mga kakson sa tika mga bahin sa Pinas, labuton ka sa among balita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson Eric Magbalwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligid lang mga kaksyon kay yari nang ato sining DCRH Manila, ato sining mother station upod kay former senator kag Lone District Congressman o Congresswoman Loren Legarda sang Antique, no? Daligid lang kay Check Tanay, no? Upod ang DCRH Manila. Mayad nga aga, kanitanan, maganda umaga sa inyo, mayong buntag, naimbaga-bigat, good morning po sa lahat. Ay, naimbag na bigat po, Senadora. At alam po niyo, Senator, ha, naitala po ng Department of Tourism, ha? Gumagad na ating tourism, ha? 23,306 na dayuhang turista ang pumasok sa ating bansa. Mula February 10 lang yan, ha? Hanggang February 28. Ayan, sa ating niyo ba, Senator Loren, senyales ba ito na maganda ang biglang pagtas na ito para sa ating bansa, gumanda ating turismo at makatulong sa pag-unlad nating ekonomiya. Maganda po yan at pati tayo sa Antique po, ina-anticipate po natin yan. At galing lang to yun ng Boracay nung isang araw sa Philippine Counselors League. Hindi po para mag-enjoy, hindi ko nga nakita ang karagatan at saka ang beach. Ba't di ka na pag-swimming, ma'am? Hindi po, hindi nakalublob, hindi ko po nga nakita. Nandun ako ng ilang oras lang po sa Philippine Counselors League. Pero ako'y nakikita sa mga miyembro ng turismong industriya na sana po ito'y tuloy-tuloy na po at tayo nagagalak dahil malaki po ang tulong nito, malaking ambag sa ating economic recovery. At ngayong nasa ilan alert level 1, Senator Loren, ha? Abay maganda po dahil marami ng mga opisina, mga negosyo ang nagbukas, ha? At kinakailangan na rin pumasok on-site ang mga empleyado. Ayan, ano pa ang epekto kaya nito sa ating ekonomiya at sa ating mga kabayan, Senator Loren? Maganda po yan. Alam naman natin na ang turismo ay hindi lang restaurant, hindi lang hotel, kundi pati mga waiter, mga busboy, tricycle driver, mga bus, mga jeep, mga marami, pagkain, hanggang mga magsasakat mga mangingisda at lahat po ng ating mga source ng pagkain. So ito po yung napakalaking bagay at sa bawat probinsya ay merong turismo na mga industriya, malaki man o maliit. At yan ang sinusuporta natin sa ilalim ng MSME law, yung 2008 kong batas sa micro, small at medium enterprises, sa mga souvenir shop na lang sa mga giveaways na lang sa turista sa restaurant industry din. Tayo po yung nag-file ng bill para po merong rehabilitation fund ang ating mga maliliit na restaurant para matulungan po silang bumangon sa mga naghihingalo o nagsara ngayong pandemya, pwedeng bubukas ng muli. At ang dami ditong nakakatulong ng muli sa mga empleyado na temporarily po ng day off. Sana po ituloy-tuloy na po ito. Senator Loren, ma'am, sabi nyo galing kayo ng Boracay. Ayan, ano pa yung napansin, ma'am? Kasi sabi ng iba nga nanggaling ng Boracay, parang divisory na raw po, ha? Baka po magkaroon ulit ng COVID surge. Senator, ma'am, ano ba ang pwede natin paalala sa ating mga kababayan, lalo sa mga nasa tourist destination?
Opo, ako naman, nakamask pa rin maski na outdoor. Pero yung nagsalita ako sa Philippine Counselors League, nagmask rin po ako. So, maski na po alert level 1, magmasid po rin tayo at maging alisto at sana po mag-ingat pa rin po. Kailangan po observe our safety protocols at the same time welcoming the opening of our economy sa turismo, lalo sa mga maliit na negosyo at ang ating suporta ay nandyan at magpapatuloy. Nakausap yung mga konsehal, Senator Loren, ano po ang hinaing? Ano po ang gusto ng mga konsehal natin? Pandemic recovery. Pandemic recovery, sabi ko nga, yung mga batas ko national, pwede nilang gawing modelo sa ordinansyang lokal kung akma sa kanilang mga lugar. So, shinare ko po ang mga batas ko sa kalikasan, sa kabuhayan, kalusugan, edukasyon na maraming nakikinabang gaya ng free college education, pati na rin sa universal healthcare at importante ang ating environmental laws for pandemic recovery, talaga ang local implementation sa bawat lugar. Senator Loren, maraming salamat. Maganda umaga po sa inyo. Thank you. Maganda umaga at ulitin ko po, wala pong turismo at wala pong trabaho kung hindi natin pangalagaan ang kalikasan. Importante, nature, nurture nature. Nandyan po nanggagaling. When we take care of nature, nature will take care of us. Salamat, Senator Loren Legarda. Salamat. Thank you very much po. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, DZRH Manila. Upo dito kay Congresswoman Sanglon District sang Antique kag former Senator Loren Legarda, no? Life extension na vitamin D3 anay, no? Nagasuporta sa mga katulanan ta kag ang immune system naton ginapabakod yaman sini kag nagabulig man sa healthy blood pressure naton. Life extension na vitamin D3. Ang calcium sini contributes man sa normal muscle functions. Sang Bacolod, pwede ka mo pakonsulta. Una sa tamang serbisyo. Kantuan tanay mga balita gikan sa ato sining nga mga out of town reporters, mga kaakson unahon tanay si akson Roger Gotiba. Mapakadi City kita anay ini may kang tanan sa top 1 most wanted person, no? Station level sang Cadiz City, PNP, mga kaksona nagpangatubang sang kasong murder, arestado sang kapulisan. Yaring kaundan sang report ni Akson Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Akson Roger. Action Rex, pinaristo sa mga katapos ang kapulisan sa siyudad ng Cadiz sa isa ka top 1 na sitwasyon nga yara sa station level 3 naman inisya sa probinsya sa most wanted person. Inilagin na pala para alas 6:44 ng aga kahapon na office 7 sa Bahay de Villa Luisa, Barangay Luna, siyudad ng Cadiz. Indakop, kilala kay Ramiro Alipunga Jr. Ituhawas kag residente man ita ang naiar nga kaso nga murder ang siniwaran sa mga sige served by criminal case number 155499 issue sa itong Marso 24, 2015. Wala sa piyansa ang nga kaso nga sinatubang sa ang nainabitaan na kaso sinsano. So hindi siya karoon ang social facility tapos naman pag-magkiyat sa pag-examine niya sininga ang naman sa physical condition. Report dito sa siyudad ng Cadiz sa aton mga kaaksyon sa diin ka man sa pinakasampon kasamong pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo
Una sa aksyon, Buti Report. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat ginaksyon Roger Gotti, balita gikan sa syudad sang Cadiz sa iluhan tanang balita naman sa Banwa sang Calatrava. Top 2 most wanted person sa kasong paghimulos sa Banwa sang Calatrava arestado. Yaring kaundan sang report ni Akson Nelson Patinio, Akson Arloticar, standby ay kaduan tanang balita ni Akson Nelson Patinio sa Banwa sang Calatrava. Akson Nelson. Action na Rex sa top 2 most wanted nga level sa Banwa sang Calatrava arestado sa kaso nga paghimulos. Ang akusado ang ginkilala sa kay Romel Bargamento, 24 anyos, may asawa kag residente sa sitio Agbalatuan, Barangay Dules, Banwa sang Calatrava. Natabo ang pag-aresto alas 11 karon nga aga sa sinigid lamang nga adlaw. Ang arrest warrant ang ginapirmahan ni Judge Ami Alabado Abiliano, presiding judge ng Regional Trial Court Branch 58, napitsahan sa tong Pebrero 28, 2022, kag wala sang bill nga ginrekomenda sa nasambit nga kaso. Ginapahayag sa akusado nga mismo ang iya tiya ang nagbasaka sang kaso sa korte. Dugang pa sa akusado nga ang biktima ang nag-aistar sa ilabalay kag ginapanginwala ang nasabit nga paghimulos. Ang biktima ang sa karon yara sa paginakop sa Municipal Social Welfare and Development Office sa Banwa sang Calatrava, samtang akusado ang yara naman sa custodial facility sa Calatrava Municipal Police Station. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson Patinio nagasiling, mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Akson Nelson Patinio. Matapos ang balita ni Akson Nelson Patinio sa iluhan tanang balita ni Akson Arloticar sa ikatatlong distrito, isa ka lalaki ho, ginbuno sa Banwa sang Manapla. Ay, bangod gid lamang sampang nga, bugoy. Ay, perte. Yaring kaundan sa report ni Akson Arloticar. Akson Arlo. Action Rex bangod sang posibilidad nga hiligutanon, isa ka lalaki samtang nagahampang ini sang bugoy ang ginbuno ini sang isa ka suspitsado di ng insidente. Nagluntad mga tak na alas 5 sing hapon kahapon nga adlaw. Ang insidente nagluntad dira sa may hasinda na Pungulan, Barangay Tortosa, Banwa sang Manapla, kag ang biktima ginkilala sa kay Edmond Lachica I Malerong, 31 anyo sa edad, may asawa kag pumuluyo sang nasambit nga lugar. Ang biktima nakaangkon sang pilas sa nalikod nga bahin sa Ngasin nga lawas tugas ang pagbuno sang sospitsado nga ginkilala sa kay Carlo Viras I Constantino, 21 anyos ang edad, may asawa kag pumuluyo man sa nasambit nga lugar. Ang suspect ang madasig ini nga nagpalagyo sa wala may baluan nga direksyon pagkatapos nga iya ini nabuno ang biktima, kabangdanan nga ang mga katapo sang kapulisan subong sa Manapla Philippine National Police ang nagapatigayon ini sang manhunt operation batok sa nasambit nga suspect. Suno sa report sa Manapla Municipal Police Station nga ang alert team nga ginapamunuan ni Police Senior Master Sergeant Eugenio Maguliman kag Police Corporal Jade Ortez nga base sa statement na Elizabeth Lachica, iloy sang nasambit nga biktima nga samtang nagahampang sang bugoy sa atubang sang puluyan ni Laika Ortez, ang suspect ang golpe lang ini nga nagpalapit kag wala sang kun anano man nga istorya ang nasambit nga biktima, iya ini sa gilayon nga ginbuno. Ang biktima ang una nga gindapatan sang bulong dira sa may Municipal Health Office sa Banwa sa Manapla, apang ini ang gin-transfer sa may Teresita Hernandoni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay, nga kung sa din ang report ginapalabot ini sa talatapan sang kapulisan mga tak na alas 5:50 sing hapon kahapon nga adlaw. Report nagikan sa Banwa sang Manapla. This is Action Arlotica reporting, mga kaaksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Makabulig sa constipation ang gusto ninyo, Ti Ario. Nasa tamang serbisyo. Kaligid ang mga kaksyon na sanbayan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago pagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyabahin sang Pinas, labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ang may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Pongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema. Nasa tamang serbisyo.
Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining nga pangalagad pasensya gid ang aton sining nga mga kaaksyon way ta malabutan ng aton sining nga pagbasa sa inyo sining nga mga mensahe kay alang-alang gid ta sa tiyempo pabuwasan ta na lang ini mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili gid lamang madugay upod kay aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong, mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita.